Mga kapuso, masobra isa kagatos kadugang nga boarding houses sa Iloilo City na tukiban nga wala sang business permit sa nagapadayon nga inspeksyon. Mga wala permit nga boarding houses masobra na 1,000. Si Kim Salinas nakatutok. Halin sa 898 ka mga boarding houses sa Iloilo City nga natukiban, wala sang business permits sang Hunyo. Nadugangan pa ini sang 140 sa bulan lang sang Hulyo. Sa pinakauli nga datos ang Boarding House Commission sa syudad, yara na sa 1,038 ka mga boarding houses ang wala sa nagakaigo nga permit. Sa datos, pinakamadamo ang distrito sa Mandurriao nga may 234, ginasundan sang Haro nga may 227, kag nagapangatlo ang La Paz nga may 157. Siyam naman ang ginpasiraduan. Ini ang ginkaalarma sang Boarding House Commission bangod halos 43% sang 2,408 ka mga gininspect nga boarding house ang wala sang permit. Alarma kay kung sipon mo iba nga barangay way pa nato makatuan. So mas ma-expect kita nga masobra pa. Sa 1,038 sunod sa BHC, 265 diri ang nagproseso sa pag-comply. Isa na diri si Elias Inday nga nakulangan sa pulo kadlaw nga ginhatag sa LGU sa pag-comply. Sa tama ka budlay mahal ang amon nga ginabayran, mahal ang property tax, mahal ang occupancy certificate magpa-ubra. Hindi siya sir, hindi ginaya sir kaya. Ang 773 nga wala gid nagpabutyag sa compliance, liwat balikan sa komisyon sa masunod nga semana. Before kami nagpagwasong tao, gi-meeting aton mga team. So by Monday, so amuna na amon unahon. Matag kami time nga muna pulo kadlaw kung di ko mag-appeal, then after 10 days, pasarado kami. Liwat nagpahanumdom ang BHC sa mga nagapangita sa boarding house nga siguruhon nga may permit ini agon mapahilayo sa peligro. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.